Kagyari naman ang pabalo namon sa inyo nga pampagood vibes sa sininga weekend. Nagapadayon sa gihapon ang mainit nga panahon, gani padayon man kita sa pagpangita sang mga suba nga pwede mapaliguan. Ini naman nga suba ang aton lagawon sa tripping ni Ruming sa Buwas. Kag isa ka youth leader, ginapabaskog ang diversified farming upod sa mga pamatanon nga mangunguma sa probinsya. Sa karon masobra sa 300 na ka mga young farmers nga nagaedad sa 13 anyos pasaka ang ila ginabuligan agud mapasiguro ang food security ilabi na sa mga rural areas. Aton siya kilalahon sa Baganihan sa Sunday.